local ceasefire. Sa balita sa sports, isyo sa tungan ni Obiana kag sang Patafa na areglo na. Sa balita entertainment, Bruce Willis mag-retire na bilang aktor, samtang sa balita espesyal, mga benepisyo mag-inom sang beer. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Marso 31, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Yes, good morning Liwat, Action Eden. Good morning, Philippines! Why ko gid bala matamyaw ang away ko tamyaw ko gid mamuno balang imo nga outfit of the day Nga daw kortina. Daw si Maleficent. Aw na. Maleficent. Uy, super kalo. Dawala lang kamera. Di istorya lang nga duwa, tapos super kalo. Tama na wala. Nasaan mo na siya kung dito kalaba sang ano na sang kortina. ining ano nga ni panawag na dito ng Sleeves. do kalaba. Oo. Away na makita kung ano kalipot. Gani na siya, oh. Charot lang. Kaya na abi mo do kalaba, lingkod do ka dalom do kalaba. Ginbawi, gani, ding kung ano, laba, oh. ang regal isa dalom, ginbuhin kag ginbutang direho. Feeling ko, gason ng samon, din action to rin. May camera pag ito sa kilid. Para may lain nga angle, no? May angle, oh. Di pasensya na mag-action na, kaya ko lang nakikita sa angle. Oo, so, istorya lang. I-describe. Istorya lang sa inyo ni Action Boy. Kung anong mga nakakakita niya dire sa sulod sa announcer's booth. Martin Aliling, good morning dara sa imo. Rochelle Evangelista, good morning man. Niya sexy ba? Why mo Wala pagani mo makita. Gusto mo matindog ko. Wala mo pag matiyog to taray sa likod. Ay, hindi. Madalang-alang matiyog. Sige, cancel na lang. Charot. Ate Yakim Eriman, kag Cielo Billones Arevalo. Ari mo si Cielo. Tikita, tanaw siya, kitawhay siya. Kaya hindi man siya ang gabubulo. Tawhay sa pong panawag kasi mo even. Ano? Even. Tatlo nga wala to. Nanon, si Tushelo man. Kigangit si Romela, manda kagit. Nya, ikaw do sa spelling do din. Ikaw, ako di ka pa kabudlay pamubod. Tapos ikaw pa daw sala-sala. Sa mga spelling, di mo matag sigurado ha. Kasabad si mo. Nya liwat ta to. Ay, kalan. Bibiana Superal, ano na dang kaya Kalanza, naging sakon eh. Viviana Emesino. Aha. Superal Calanza Emesino. Yes, good morning man. Sige, go. Kay Diding Alojamiento, good morning man. Kay Homalomena, of course. Kay Christopher Corsiga Masmela, good morning. Ma'am Salama Barnacha, sawadee ka! Bacolod! Katahom sang OOTD ni Action Eden. Yes, ma'am, of course, 75 pesos from UK. From UK. Yes. Courtesy of Miss Lily K. Hindi. UK niya. Si Ma'am Lily UK niya. UK to saya. Ano yung UK niya? Kay Christopher Corsiga Masmela, good morning. Tindog man para makita. Ay, lapat tindog. Wala. Hindi pwede. Send Gcash na night. Abi mo, wala na libre. Ang lahat Imagine ngayon, na lang dahalin sa hawa ko, isa ka dangaw. Imagine na lang. Ang height ko, 5. Sa gambal na 4'11", ko pag muyong ka mo. 5 kuya. Sirado niya. Sirado niya. Ito ka lang alam pa 4'11". Imo, ano na 5 ay? Sabad. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Ana Sinoro, Agaman. Good ko naman bali mama na sinoro. Ay, ara na nga. Sining nga Facebook. Thank you so much sa 29,000 nga nagatanaw. Please, ano gani? Follow, like, and share. Perfect! Follow, like, and share. Ang pala, share yun daya kaga-like ya si Kwan, si alagad Kevin Henry. Oo, dira sa may banwasang hinubaan. Morning da, classmate.
Mayor Ernesto Estrao, morning. Doon ka damo, ito Balaction Boy, nakita ko pala sa Facebook, may mga resorts naman itong ginapang develop. Gali ka. Ano naman, doon ka Ang namin. classmate ko to nagapang agdato sa ako, niya makakadto ka di, kadto ka di. Kada mo, balas ang agdasi mo. Dito na sa Star bala, kaya na nagpaya mo brato sa guro sa iya nga daw. Dito na sa daw pa brato sa sang duwa actually iya daw sa Nubaan kag si Palay. Wow! Damo kwarta mo. MG, sino na? Pwede mo maninoy. Pwede mo to mamaninoy. Ay, pwede mo maninoy. Sino na pakalani ba lang? Si Nelson Huerva. Ha? Huerva. Maninoy Nelson Huerva. Good morning. Dira sa imo nga mga... Ay, na-remember mo pag kadto ni General Eliazar? Isa to ato to siya ato dito siya. ato siya. What? Galing ato to sa ato sa sigad, pero ato lang pagdungan pag abot nga siling ni General sa ako. Oh, Siya to. Nakamit na kami. nya classmate mo. Ah. Ngin pakilala pa ko ni General. Nya classmate mo. Kaya ka face mask mo. Oo. Sino Ano naman? istorya ni nakada? Special guest kayo mo. Lingko sino ni man. Pag nagkakasya, so, Nats, hindi yung Nelson. Ay, so sick. Ano may sinato man. Nats, kita ka bago nung. O, standby na sa mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. This time check is brought to you. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapaguna nga mga balita lokal, suspendido tubtob Abril 7 ang pagbiyahe kung pagpasulod sa mga manok, pato kag bibe gikan sa Luzon para mapungga ng paglaptas ng bird flu hindi lang sa mga pispis kundi pati man sa mga pato kag bibe. Ini matapos sa dugangan pa mga lugar sa Pungson nga may kumpirmado nga kaso sang avian influenza o kon bird flu sa mga pato kag bibe. Kalakip dire ang sa Minalin, Pampanga, Victoria, Laguna kag mga banwa sang Bula kag Sipokot sa Camarines Sur. May na-record naman nga kaso sa tupa sa pila ka barangay sa Bulacan, Sultan Kudarat kag Benguet. Sunod sa Bureau of Animal Industry, naglambot na sa 45 ka lugar ang positibo nga ginigo sang makalalaton nga avian influenza. Nagpaandam naman ang Department of Agriculture nga may paandam sa ikaang lawas sang tao ang na-detect nga subtype sang H5N1. Mas ginpabakod sang Central Negros Electric Cooperative ang ilabantay kuryente campaign sa bulig sang PNP kag militar agud matap na ang mga nagapangawat sang kuryente. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag ni Seneca Malu Parroco nga dugay na ini nga kampanya apang subong mas ginpabakod tungod yara ng presensya sang PNP kag militar. Suno kay Parroco, Lunes tubto Biyernes ang ginahimo nga paglibot kag pagkadto sa lugar nga ginreport nga may illegal nga koneksyon sa Seneco. Samtang nanawagan naman si Parroco sa mga nagahimo sini nga mas maayo nga untato na tungod dako ang penalidad ang atubangon sa sinuman nga madakpan. Ginahulat na lamang sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang pinal nga desisyon sang korte may kagtanan sa issue sang ownership sa propiedad nga patukuran sang Southern Negros Industrial Estate sa barangay Bakuyangan sa Banwa sang Hinubaan. Ina ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson kadungan sa turnover kag inaugurasyon sa bag-o nga merkado publiko sang Banwa ngayon hamtang sa barangay 1 poblasyon kahapon sang aga. Suno kay Lacson, ang SNNIE amo ang pinakadako nga proyekto sa Banwa ginakabig man bilang isa ka economic zone. Ini ipahamtang sa propiedad nga gin-expropriate sang probinsya sa lugar nga gintukuran sang Insular Lumber Company. Unang nagpain sang 20 milyones pesos ang gobyerno probinsyal para sa